Mga puso, bangod sa posible pagtupas ang ulan buwas tubtob sa weekend, ginapa-alertos ng PHIVOLCS ang mga nag-iisang malapit sa mga kanlaon nga mag-aligmat sa posible lahar flow. Kahapon, ang ulihing nga pagbugas ang asos ng bulkan nga may upod nga abok kang naglawig sang masobra 6 ka minutos. 6 ka volcanic earthquakes na record sa sulod sa 24 oras nga monitoring sang PHIVOLCS. Ang LGU sang Lacasiliana naka-alerto naman. Severely hit kita sa during Typhoon Tino. Nagka-experience kita sa mga lahars and debris flows, no? Hindi naton siya gusto nga maliwat pa kay tungod nga damo sang kabuhi ang nadula. Maging ready kita, no? And mapalayo na kita insigida sa mga areas nga na-identify naton nga pwede nga mag-overflow liwat. Wala tang na-take for granted. So, gina-alert kita nga ton nga mga barangays nga mag-conduct ng preemptive evacuation. Sa rivers, meron kita 3. Ang una, muna sa may upper barangay sa may Biak na Batong, Ibid Creek. Sa may barangay sa nga may 2 ka river, Kamansi, ang Bungahin River.